Huwag mo ka rin mag-drive ka. Ano, sir? Ano problema mo, sir? Paano may problema? Ano? Huwag mo ka rin mag-drive ka. Kung ano kainit sang tiyempo, amo man kainit sang ulo, sa mga driver nga involved sa road rage sa Banwa sang Gimbal. Gina-verify sa karon sang Gimbal PNP kung sino ang nagapanag-iya sang pick-up kag driver sini nga involved sa pagbinaysay kag pagpanumbagman sa driver sang motorsiklo alas 5 sang hapon Abril 9 sa nga Gimbal. Ini ang pahayag ni Police Captain Feliz Dioso, Acting Chief of Police ng Gimbal Municipal Police Station, sa interview sang Radyo Bandera, Iloilo. Dugang paniya, gikan sa San Joaquin, kag padulong kuntani sa Iloilo City nga way ang tagreklamo nga residente sang Santa Barbara. Sang nag-overtake ini sa pick-up nga gilayon man nga ginkat ang linya sang motorsiklo. May pagbinaisay nga natabo kung sariin nagasininggitan pa ini sa mga malain nga matinaga. Makapila pa ka beses nga hana sumbagon ang driver sang motor nga may angkas pa nga babahi kag sang uli tigayon sini nga nasumbag apang helmet lang ang naigo sini. Madugay pa antes nga nagtambang ang isa sa upod sang driver sang pickup nga yara sa likod sang salakyan. Suno kay Dioso, gilayon nga nagpa-blatter sa nasambit nga police station ang driver sang motor nga nakakuha man sa plate number sang pickup. Apang sa karon, wala pa sang identity kag padayon pa nga ginatsekyar sa buligman sang Land Transportation Office sa kan LTO. Ginapatihan nga nakainom ang driver sang pickup suno sa driver sang motorsiklo. Nagpanumdum naman si Police Captain Dioso nga kung nakainom, ibutang sa lugar kag hindi na magmaneho agod makalikaw sa disgrasya kag pagbinaisay sa dalanon. Sa karon, ginahulat pa sang natungdan nga police station ang desisyon sang tigreklamo kung desidido nga magpasa ka ini sang kaso sa tion nga ma-identify na ang driver sang pick-up. Kanya panumdum lang, di kung inom, hindi lang magpatama. Kung tamaan siya kainom, hindi siya mag-drive. Kagini si Kabanderang Kaluy, nagabaldera sang matutod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang iniga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.